Masaman nga ang wala nagailig nga tubig, amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ula Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Mayong gabi, mga kabyanan, mga kabumbo, welcome sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magapangalagad sa inyo tubtub sa tak ng alas 9 sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sa kahapon kag karon. Diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kag magainop danay kita, mga classmates, mga kabumbo. Sini nga gabi, tanon nato na bikon sino ang present. Bawa kadasig lang si ila ho. Ari na dayon. Makita kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radyo Bacolod. Ang iban diri sa Facebook Live, ang iban dito man sa YouTube channel. Balos-baloson lang nato inilantaw kay palito lang sa instruction ko sa nagligad. May mga nagahatag sang mensahe pero dagili sa akon nga account lang
hindi ko ma-retrieve diri sa ginatamdan ko diri kay account niya sang Bumbo Radio. So diri nagagawa ang inyong mga message. No, para nga hindi ko magsala kag ang tanan malawagan. Ang iban siguro mas maayo nga sa YouTube channel makadto para nga sikon ko YouTube channel kag ang Facebook Live para matatapan ang tanan. No? Sa liwat, tubtub kita sa tagna nga alas 9 diri sa to na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kita ang lingaw sa inyo sa siring kagabihon, hindi ka mo magpatuyo kaya sa malantas alas 9. Dahil sa mga nakapanyapon na dira, maayo kay nakapanyapon na ya kamo. Ang iba nagaluto pa lang. Ang iban wala sang lulutuon. Pero may ara pa man na bilin nga mga bahaw. Pwede lang yapon mamantiniran. No? Sa mga wala pa nakapanyapon, iririmaw taton nga wala pa nakapanyapon. Karon pa kumanyapon tapos program, sino dang willing nga magpanyapon karon pa. Ayo. Sige. Ang mga talamyawon karon dugay-dugay banwa. Karon lang na dugay-dugay mga talamyawon. Ang importante ara na sinulod na kamo diri sa silinga palatuntunan do kasadya lang no kay siling sila chati nga ang galantog sa Facebook kay wala man na si may nagakanta. Wala si may nagkakanta. Di ba pag gusto da boy? Kaya malantaw kami sa Facebook Live sa YouTube channel. Nga bisan wala si may nagkakanta. Kaya wala si may makita nagkakanta pero may nagkakanta. Manang kuandra. Amo na ang sabat nila. Oo, wala si may nakita ang nagkakanta pero may nagkakanta. Ari ay imbukada nga ambahanon lalantunon nga dulot naton sa inyo. Mga sinang-unang ambahanon nga wala nagakapatay. Kay immortal ang tawag sini. Ang ambanon nga may tigulo, ako ining kailo. Ako ining kailo, manaming katulad, subong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa tagha, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulo, iyo ko limuno. Gugmang tinipigan, sa sulod sandughan, dayong ko napulayo. Apang awat lamang, kay dili mamati, isanan mong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay sang kalipay napon. Gugmang walay padug siling malabing dalina, ining makaluluoy ang kailugong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy kuligi tabangin nga dili malugdan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy kuligi tabangin nga dili malugdan. Okay, ako ining kailo, no, katahom sang liriko, katahom sa mga tinaga sa siniyang ambahanon banwa, ang ambahanon nga ako ining kailo. Sige lang kay
sa mga wala makabalo sa sining lyrics, mangita ta sang lyrics niya gid nga mabasa naton diri, no? Para mapamatian nyo gid ang liriko o kung ang mga tinaga sa siniya nga ambahanon. This time banwa, tamyaw na kita sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati, no? Diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag Iban Pao. Dali gid lang daw na-delete ko to ang una gid nga mga daw wala ko ma-retrieve to na ng una gid. Daw na pang-delete to. Oh, sige dali lang gid. Si Junjun Blackjack Alpas Jr. good pimumudan. Ginatamyaw ko gali ang ako nobya nga si Susmita May Kibiti sang si Chubukalan barangay Isbila Caluta City kag ma-request ko tani sang ambanon nga tubo kag madamo pa. Sige sa karon dugay-dugay. Firis An Rafael, good evening Bumbudan. Ginatamyaw ko lang ang akon lola nga si Lola Ilis Tupas sang barangay Kamao Ginigaran nga pirmigi nagapamati sang Bumbo Radio Bacolod kay sa naga-request siya dayon sang ambanon nga koring ni Nining. Okay, sige. Travis Cyrus Barba, good evening Bumbudan, patamyaw sang family Carias Barba kag sa kay July and Susan, ma-request kami dandansoy an sa Imuluyo. Okay, sa Imuluyo gani yan asang kuan mo sa Imuluyo sa ulihing tubo, no? Lihog ko da Bumbukim, no, sa Imuluyo. Okay. Kag subong man din pagidto si MJ Istopasya. Mayong gabi Bumbudan na palihog greet kay Tita Akay, Tita Bingbing, Nanay Ellen kag Tingtong nga nagapamati. Thank you. God bless and more power to Bumbo Radio from Tata of Iloilo City. Lina Alves, mayong gabi Bumbudan, mayong gabi man Lina Alves. Roela Jergos, good evening Bumbudan. Ginatamyaw ko lang tani si Lola Elvira Jergos kag si Morillo Jergos sa Barangay Sagasa. Ginatamyaw ko man ang pamilya Jergos sa Barangay Sagasa, Bumbudan. Julian Montoya, mayong gabi Master Daniel S. Lecciones, kumplito ba? Gamot nitor na amigo mo di. Sige, mayong gabi na Julian Montoya. Mayong gabi Bumbudan, palihog tamyaw may Lulu Ruming. Kag ang song request niya matud mo. Madamag nga salamat from Chase Axel. Okay, sige. Din pagid. Leo Baygar. Okay, mayang gabi imanda sa imo. Si Ima Cabrillo Zaragoza. Good evening Bumbudan. Liog Tamyaw Talavera Zaragoza. Urbano Delfin. Yap Ruben family. Nagapamatig kami kada Domingo sa Harana from Silay City. Okay. Ima Villarin, good evening Bumbudan, pa-request mauli gid ako sa Antiki. Chinchin Revilla Bigno, happy Sunday Bumbu, pinsan ko happy birthday na. Happy Sunday Bumbudan. Good evening, please tamyaw family Bigno and request ko na yon tamasak kag kon balaan mo lang tani. Sige. Kada mo sa mga request ano to ganing unang ginambal ko to? Sa Imuluyo. Okay. Ulihing tubo na no. Ari Banwa. Bisan hindi nyo makita nagkakanta, importante nakita nyo ko din. Kung makita nyo ko, Banwa, makita nyo ko mga kabumbo diri sa screen, daw ka ngaylang araw, man ko na upod sa inyo, subong. Di ba? Okay lang. Inupdanay kita diri. Samtang, ari ay, ipabati ko sa inyo, ang ambanon nga gin pasikat sang grupo nga uling tubo sa Imo Luyo. Malapit na tinuit ang linsog-unsog-on. Nahulog kag nalaya ang mga dahon. Pispis kag kabakan, masinag yahon. Labing nagdapon pag-ikot manaton. Daw mahingay na hangin ang pagpalangga naton. Ikaw ikalaylay, kasubong sang dahon. Ikaw akon manggad, nabaw sa dupanhon.
Wala makabaylo sa pagdamot lakon. Hindi ko kinahanglan magpanglugayaw sa bugos na kalibutan. Diri sa imo luyog ko na angkon ang kalipay nga ginahandon. Yara ka sa luyog sang akong nagaluha. Walang ginapabayan sa imo pag-alila. Walang magabatyag sang kasakit kagkakapoy. Sa imo butkon ang kalipay na kita. Daw asan o langyan to nga panahon. Nagpunungay kita sa tanan na tiun. Ikaw kag ako nagmadina lagpon. Sa pagtabok sa unos ang kabuhi naton. Hindi ko kinahanglan magpanglugayaw sa bugos nga kalibutan. Diri sa imo luyog ko na angkon ang kalipay nga ginahandon. Hindi ko kinahanglan magpanglugayaw sa bugos nga kalibutan. Diri sa imo luyog ko na angkon ang kalipay nga ginahandon. Diri sa luyo ko na sa luyo, sa imo luyo. Ano pa na yung title, no? Sa imo luyo. Nagdulong sa inyo sa oras 11 minutos ang nakaligad sa tagdang alas 7. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ari ay sa YouTube channel ato to si Cassandra Bandukilio. Siya good evening Bumbudan listening from La Castellana. Ginagreet ko happy listening si Mama Alma Bandukilio. Kag pwede ka request para sa iya kanta nga Pubring Alindahaw. Okay, sige karon dugay-dugay, no? Pag isa-isahon nato na ang mga request ninyo. Kag nato may ara to request nga ano, Kuring ni Nining. Kag uli sa Antiki. Sige, una ko siguro Kuring ni Nining karon dugay-dugay. Din pagid may request okay Pubring Alindahaw karon dugay-dugay, no? Si Jemuel Pisa, may gabi Bumbudan, ginatamyo ko akong lola si Constancia Giasin, gapamati sa subong sa programa mo Bumbudan. Na utod ang imong kwan kay pagpindot ko, pag-paste ko sa imong nga mensahe, wala ko mapindot ang Seymour. Utod ang imong message Jemuel Pisa, pasensya gid. No, Jumil Gumanit, good evening Bumbudan, request lang ko tani babe. Okay, sige. Okay. Din pagid si Lina Alves, Bumbudan palihog ko tamyo kay Tita Books sa barangay 38 kay Mama Del kag Papa kay Mama Del kag Papa send sang handumanan. Okay. Ayos Ari pagid Jimwell Pisa, palihog ko, i-send lang sa YouTube kay natabunan na itong imong message diri sa Facebook. Sa YouTube ka na isulod. Kay nautod ang imong message diri, hindi ko madamo ka tani isang message diri. Galing kay hindi ko na nautod, ay masugpunan.
Leo Baygar, Bumbudan, maayong gabi. Leo ko greet si nanay ko, si Patricia Baygar. Sa tatay ko nga si Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Okay, sige. Din pagid. Gadulubling ilang mga sa kanumudamo sa ilang mga misin. So, Jovita Pusitos. Good evening po ba? Ginatabiyaw ko gali akon nga bana nga si Cornelio Pusitos ang La Carlota City nga pirmigid ka pamati si mo. Request ko lang kuring ninining. Ara dugay-dugay ipatukar to ng kuring ninining. Madamog niya salamat. Okay. Trinidad Labag, may gabi ibumudan, may gabi man Trinidad Labag. Kag subong man din pagid. Sige, ginapindot ko kay sa kadamo-damo sang ginasend sang iban diryo. Siguro 20 ni mo ka send mo. Bumbudan, ginatamyaw ko gali si Bumbudan good PM ginatamyaw ko gali si Manang Eli Ana Bailon sa may Atipuluan, sinong Jose Dalida sa Punta Playa, si Maria Consuelo Torres, si Anan Legaspi nga mga martir rito Bandukilyo family. Bumudan pwede ka request tuburan ang nagapanamyaw kay request Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Kagari pagid Jonah Rubin Galvez. Good evening Bumudan, palug greet sa Rubin family sa Igang Nueva Valencia Guimaras, especially kay Mama Jack nga kapamati gid subong. Salamat from Jonah Rubin Galvez. Good evening good evening, kapamati lang kami diri sa Canlaon City. Liog lang tukar sang I want to forget. It's hard to forget siguro ni request ni Jean Marie Dizon Terol. Bumudan, liog ko patamil sa pamilya namon sa Madridijo, Cebu, Barangay Tarong. Salamat. Van Zuelo Tubog. Ver Alcasarinimi. Bumudan, good evening. Pwede ka tamyaw kay Saning Pariñas, si Mother Quijano, si Mama Buk Licangel, si Verinia de la Peña, kag sa Tanandi Gapamati sa Amon, Purok, BSB, Barangay Poblacion, Bago City. Bumudan, pwede ka request manok ni San Pedro. Nga ugis ang balahibo. Manok ni San Pedro, nga ugis ang balahibo. Ari pagid, Joseph Pacifico. Good evening, Bumudan, watching from San Enrique. Okay. Ayos na. Karon naman dugay-dugay iban kay basi maubos di ang oras ta sa inyo sa pagpanamyaw sa inyo tanan. Ang sunod nga ipabati naton nga lalantunon o kun ambahanon banwa ang ambahanon nga may tigulo kuring ni Neneng. Dugsing-dugsing, mabuot nga kuring, kalipay ni Nining, happy sila sa bidining. Sampisa ka adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala si Nining. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza, dito man si Nining, kay masinunopon, dito man ang kuring kasi kungkong.
ito na, story nga may happy ending, si Kuring ni Nining. Siling ni Zaldi Foro, siya, abugin ang akong paborito, yung nga hampangan, ang Kuring. O, nanamian kang lisad sang Kuring. Nanamian sa kuno sang Kuring banwa kay... Siya, ang nami nga Kuring hampang-hampangan, ang Kuring mundo. Kuring mundo. Kaya kita ka na nabumbukim sang Kuring mundo. Makakita siya sang Kuring mundo. O, basi lang ito yung Kuring mundo, nakita mo yan. Gating karag ang yung blay mo sa tong Kuring nakita mo. Gamo na ko nung... nakita, hindi nyo may makita si Kim mo, no? Nakakita sang Kuring mundo. Singko, anong itsura sang Kuring mundo? Abi, anong itsura sang Kuring mundo? Gamo na siya, oh. Tanawan nyo lang. Gamo na siya. Yan, gamo na. Sila ni Saldi siya. Kaya ako gani niya. Ang Kuring mundo. Sus, why na iya sa akon? Ginamiming ko na iya ang Kuring mundo, kundi ila na iya, why kapalag yun. Sa akon, kapalapit mo. Ginambalan ko na, miming. Gapalapit ko na yung Kuring mundo. Siya, ko grabe ka mo ni Saldia. Basi ikaw ang tatay-tatay sa mga Kuring mundo. Kuring ni Nining banwa. Ari na. Napatukar ta ng Kuring ni Nining. Manamyaw ko anay ibe sa YouTube channel. Ari na kamuda sa YouTube channel ta. Si Mi Season, Ermi Season. Good evening bumudan. Liyog ko tamyaw Season family. Kag tanan nga taga Mabini, Pulupandan. Request ko dahil ako ang namunit. Salamat gid. Francisco Sinaon. Silingya, good evening bumudan. Liyog ko tamyaw kay Nanay Evangeline. Inday, dako kag tiyay Maget, La Chica sang Lihis, Bacolod City. Subuman gali sa kay Benito Galvi sang Giwanon, Gimaras. Ang mga nagapanamyaw sa Facebook karon lang dugay-dugay kay ayawan ko ka murot kay kadamo-damo gining kay Jimwell ning kuano. Daw yan itanan diyo. Kalagingon ko anay kay daw maayawan ko ka kalaging kag paglantaw bla sa mga kuan sa mga talamyawon ko diri ho. Sige. 21 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 7 sa gabi. This time mga kabyanan, ang request nga ambanon nga mauli gid ako sa Antique. Sino taga Antique da nga wala pa nakapuli sa Antique? Pag uli na ako sa Antique, kaya para nga makatulan na kamuto sang isda nga kanamit sang lagko nga isda to sa Antique. Karimis ang sabaw. Ari ang ambanon para sa mga taga Antique nga gusto na gid magpuli. Sa marayot ka eskwela, malawit rin nga sa marayot nagaumbra. Kalakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw ng gitaken, magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linapwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirigwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa Antique,
Mauligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalangka, nagkapabuhin kang kaminga. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahitlaw ang dapya kang hangin. Ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahitlaw ang paray sa taramnan. Ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahitlaw rin gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahitlaw rin gitaken kay nanay kag tatay. Mauli gid ako sa antike, no? 27 minutos sa nakaligad sa Tagnaga City. Bao Jim Will Pisa, maluoy ka nila pagparaki sang padala sang message. Bao. Gaka sa nagakatabunan ng iban nga ayawan ko ka kuan mo ga galuha-luha man mata ko ka mudlo sa hindi galuha-luha man mata ko ka lantaw ka muludlo gid. Ka pangita sang iban pa kay puro na lang Jim Will Pisa dio. Isa lang or duha o tatlo okay na siya. Na magaling ng request ni Jim Will Pisa ko. Mauli gid ako sa antike. Ato na patukar ta na ang mauli gid ako sa antike. Sa aton nga mga maukod nga tagpalamati, magpadala kamo sang mensahe, mga hindi lang pagpatami kadamo nga tag 20 gid ka bilog kay ay ang kwan ang iban bala nga naga-message man kakatabunan tapos ayawan ko ka pang delete bla kay alang-alang na karon nga isa-isa ko ka basa mo. Di kon basahon ko karon kada pisga ko kada scroll ko muna isa na lang kangalan ang kitaon hindi ko man alang-alang ko na basahon naman liwat. No? Tag kwan lang.
tag-2 abi para masiguro nyo gid nga nalabot din inyong mensahe or tatlo. Pero mga tag-20, mayawan kita sila, no? Yun, hindi lang pagkabuti na kay gakaubos ang screen sa computer. Matabunan. Ayo, basi okay lang man, no? Sige. Manjo Arnijo, mayang gabi bumbudan, monitor lang kami. Elbern Rojo, Banhaw, Nulan, Iskultor, Rodolfo, Iskultor, Iskultor Rodolfo, Iskultor Romnick Camilo, Joey Notabento, Ray De Leon, request lang kami dandansoy para kay Bukol, umanya sang Pakul Bago. Sige, karon dugay-dugay ang dandansoy. Diin pagid. Si Jai, di na to siya. Natabunan naman. Natabunan naman. Oh. Ayawan mo ko pangita eh. Okay, sige. Si Lynn Noquera. Good evening, Bumbudan. Please greet si tatay ko. Gapamati subong Beli Hakubo kag Ilda Hakubo. Thanks and God bless. Request ko song Matinaw ang Langit. Matinaw ang Langit na Bumbo Kim. Ari pagid si Christine Lois, Bumbudan, maayong gabi, patamyo sa akong lola nga si Elsa Arsina sa barangay Maaw, Bago City. Pa-request yan. Paborito nga kanta, It's Hard to Forget. Okay. Sige, si Mark Canyiti Pasilan, maayong gabi, Bumbudan. Palig patamyo, family ko sa Asinda Rufina, barangay Alianza, Bago City. Family Pasilan, kay sa mga trupa ko nga si Michael, Ricky, Kating, Bambam, Buryong, GP, Grupi, Hawod, GP, Bumbudan, may gabi, please shout out lang sa kay Carlos Hawod nga wala nag-skip sang pagpamati si mo. Sir, Carlos Hawod, mayong gabi lang dira. Now, muna yung believe ko sa basta magsiling na gani nga maestro sa music. So, gina-example ko din si Sir Carlos Hawod mo. Si Sir Hawod, pag magkumpas na saya, o pag magsala ang imong pagtukar da, untat niya, bilog nga banda mo. Pag kumpas niya mo na, pag ang lunggan niya, pamati mo na ho. Hibalaan niya kung sino to yung manugtukar ang sala mo. Tudloon niya ka na dahil, untat mo kag tudloon niya ka na sala. Grabe ni Sir Hawod mo. Kuan ganyan, typical ganyan, maestro blaya sa musika. Bumbudan, ginatamiyaw ko manggali si Tito Julius Alcazarin. Si Tal Yunisa nga asawa ya. Request ko manok ni San Pedro. Nga ugis ang balahibo. Request ni Ver Alcazarin Nimi. Ari pagi Jerry Hilogo. Bumbudan ka pamati lang kami di Barangay 3 Hinigaran. Okay, sige. Mayon lang napapamati sa Hilogo, mga Hilogo family na sa Hinigaran. Jean Marie Dison, Tirol. Good evening. Liog Tukar sang Tamasak. Salamat din mati lang kami diri sa Canlaon City. Si Mark Canyiti Pasil. Okay, ang kuring ninining na patukar sa natong ina. May kami Bumbudan patamyaw sa akon nga lola nga si Elsa Arsinas sa barangay Maaw, Bago City. Pare ko sa iya paborito nga barumbado regards kay Sir Pirot. Sige. From Carla Villaflor. Yulhio ni Panggi Senior. Good evening, Bumbo Daniel. Ari na kami nagapamati kag FB Live. Upod ko sila ni paring Roger kag Marie Rina Agravante sa barangay Ayungon, Valladolid. Amuman sa ilan ni Sir Carlos Sawod, Cap Norberto ni Panggi, Leopoldo, Vicente Joel, Jimmy, Phoebe kag Noe, nautod Loy. No? Nautod kay ang text. Venus Flores Mupada. Good evening, Bumbudan patamyo sa akon na bana nga si Loren nga pamatigid sa ibo kada Sabado. Domingo sa mong. JP Residoro, Bumbudan, mayong gabi ginatamyaw ko na sa asyenda Kamisana family Residoro kag family Solidom from John Paul. Okay. Sige. Ari pagid Carlo Romano, Bumbudan, good PM, pwede ka request ang kanta nga Pispis ka Bukaw kag Dandansoy kag ginatamyaw ko gali si Ver Alcazarin Nimi nga abyan ko. Din pagid Maria Fe Lubaton, mayong gabi mandra. Sige, ano na yan ni Gracelyn man para sila apelyido. Alex Lano, Bumbudan, good evening kay Tita Elsa, Tito Eddie Castillo, Tata Eagle,
sa akon mga kasin dira sa Bacolod, ma-request lang ako sang barumbado. Okay. Sige, barumbado. Din pagid. Oy, do nagatumbo nga akon nga balasahon. Si Ari Pagid. Bumbo Dan, mayang gabi. Patamyo sa akon, nabasahan ko na gina, no? Alex Lano, Bumbudan, good evening kay Tita Elsa. Okay. Nabasahan ko naman to. Okay na, tapos na. Ang iban karon dugay-dugay. Si Ari Pagid, Lini Matinong Biryong, good evening sir, from Bugasong Antiki. Request ko, mauli ako sa Antiki. Na-play ko na, no? Biryong, do may singer, may Biryong to nga nagpasakop sa Bumbo Music Festival sang nagligad mo. No, do taga Antiki man to. Do ang yatong, ano ganitong yung entry man. Kabuhi, sang kabuhi ko blato mo. Bumbudan man gabi patami sa kun okay, tapos na. amo na ang tendency basta damo ang inyo ginasend nga mensahe. Ayawan ko ka pamla ka isa-isa kay gaduble ang aton nga pagbasa kun damo ang inyo nga padala diri sa comment section sa nga Facebook Live. Banwa ipatukar naton dugay-dugay ang ambahanon nga it's hard to forget pagkaligad lamang sa mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bumbo! Ang oras ay netid sa inyo na. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Manginsensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-balo kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiwan sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Bacolod. Basta Radio Bumbo. Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbo Harana kag iban pa 46 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 7 sa gabi this time ang gin request nga banon may tigulo. It's hard to forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, ano gid ang kabangdanan. Now that you're gone, daw ano
sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. It's hard to forget. Nagdulong sa inyo sa oras, 10 minutos na nabilin. Kapag nakit kita sa tagnay ng alas 8 sa gabi. Bumudan liyo ko tamyaw sa misis ko, Jima, kag kay Tatay Salmer, kag Nanay Lina. Salamat gid from Alberto Lindo. Kag nalipat ko ang panamyo nagilin sa Tangub, Bacolod City. Okay. Sige. Ini sila ya, iningin basa ko subong sa kwa naman ini sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Jean Marie Terol Dizon, mati lang kami diri sa Canlaon City. Course, din to. Nagadula siya. Oh. Si Course Ginsataw, good evening Bumbudan. Present naman si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Banako, Sandro Ginsataw, Nanay Lita, kag Tatay Bilar Ginsataw, nung si Sarasildo, kag subungman si Tamaris Carbos, kag subungman si Joy Ruming Salinas. Okay. Ari pagid. Good evening Bumbudan, palihog tamyo sa mga pari ko nga si Bukating, Bambam, Buryong, kag sa family Pasilan sa Rufina Bago City, kag sa bata ko si Lawrence, kag si Bless Joy Pasilan. Salamat kag God bless. Request ko Anugon by Pirot. Halin sa kay Michael Cañete Pasilan. Leandro Marcos del Valle Taguro Bumbudan, maayong gabi ari naman ko diya. Nagapamatissimo kada udto kag kada gabi watching live from Bago City. Pwede ko ka-request ang Dandansoy, matud nila, matud mo kag provincial. Pacquiao ba? Pacquiao eh. Sige, karon dugay-dugay. Algin Bacauco. Good evening Bumbudan, patamihan lang ko gali sa pamilya Bacauco sa barangay Ginturilan, San Enrique, kag sa kag-request lang ko usahay. Leandro okay, nabasahan ko na ni. Shout out ulit Bumbudan sa amigo sa taga-Tagbilaran Bohol, mga pre, mga mari. Ang request ko nga ini para gid sa inyo, especially sa may one and only mahal nga si Sofia. From Leandro Marcos del Valle Taguro. Lord Ben Lusa Bakyos. Kumusta na Bumbudan? Wala ka nagid ka balik sa Marvel. May taga Marvel pa ka pamati. Oo daw, dugay na ita ka balik sa Marvel. Mga, siguro, mga 20 years na gid man, no? 20 years na wala ko balik sa Marvel. Timay lang nakapagpamati sa kay Lord Ben Lusa
Bacchus sa Marbel, South Cotabato. May lang kay may ara na subong Facebook Live, may ara na sang YouTube channel ang Bumbo Radio Bacolod. Di daw hindi nyo na ko ma-miss dira kay makita nyo lang kung yapon magprograma Bumbuhanay sa Udto. Sa ginalinan ko lang ang programa Bumbuhanay sa Udto. Good evening Bumbudan, patamya lang ko gali sa pamilya Bakaw, okay, na basa ko nagina. Algin Bakaw ko, sa barangay Ginturilan, San Enrique, kay sa request sa kanta nga Usahay. Okay. Sige, ano pagit, si Marge Magellan. Si Marge Magellan, kumusta sila Pulapo? Good evening, Bumbudan. Liog tamyaw kay Tatay Dihol Magallanes. Kay Magallanes. Galisang Victoria City. Nga nagapamatigid subong. Salamat. Ano pagit, si Marivic Armateo Dalaraga. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout ako na husband, Edward Dalaraga. Nga pinmi nagapamati si Imo. Salamat, Gid. Okay. Elmer Alit Danielis. Bumpudan, good evening. Greet ko Alit family kag Danielis. Family dila San Negros. Okay, ana na, natamyaw na. Ari pagid si Ace Caritativo. Bumpudan, namayang gabi listening from Singapore. Ginatamyaw ko ang misis ko kag tatlo ko ka mga gwapa nga kabataan. Alsang kamot sa mga gwapa nga kabataan. Labi na gid sa iloy ko nga si Bibing, request ko Bumbudan, bakya mo nening, karon dugay-dugay. Uy, ang akon nga friend, Diding Uiras, good evening Bumbudan, daw kayo na isang music or sound pero okay man imo voice, lunog pag music hinay. Ano ang problema Bumbo Kim? No, kung maghambal ko, tunog man ang audio, kung mag-play sa music, gahinay siya. Ginatamya ko dira silin, nulas ko sa abroad, kag mga relatives ko sa Antique. Hirali family, kag sa Marayo, nga mga Hirali. Okay, sige. Ayos ang buto-buto. Good evening, Bumbudan. Pa-request ikaw ang ligaya ko. Thank you, Gid, and God bless. From Elvira, Hilogo. Ari pagid, Lee Kin. Bumbudan, mayang gabi. May man nga gabi, Lee Kin. Joey Perales, Bumbudan, patamyo sa akong asawa si Pinky Perales. Thank you and more power. Okay. Din pagid. Jovin Baroka, Bumbudan, good evening. Request lang ko, babe. Doon mo naging manang sunod kong ipatukar ang babe. Timing gid. Raquel Bantang, Bumbudan, good evening. Liog Tamyaw Family Dakles, Palmes, greet ko man ang akon bana. Gapamatigid every Sunday si mo si Ramon kag sang bata ko si Matmat Bantang. Okay, sige, request ko Bumbudan na Turagsoy. Tanawon karon kung nadakpan na si Turagsoy. Jagger Liven Roblox, Bumbudan, good PM pwede ka request manok ni San Pedro. Manok ni San Pedro karon da basi mera kada Kim, no? Mark de Malaog, Bumbudan, good evening. Patamyaw kay mama ko Niknik kag papa ko nga nagapamati simo. Harana pa request sang langit kag duta. Sige. Arina Banwa ang ambanon nga may tigulo babe ni Cesar Barita. Sang una ko pala ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may arapang iban nga palang ka. Kag ako wala lang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babe, sang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang
tanan gali mga kabutigan na. Pinili ko nga ikaw ang kalingan. Pinpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan ka matukuran. Kaliyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapamagabag ko. O besan o mukha mahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan. Pinpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan ka matuuran. Kaliyang gumamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabag ko. O besan o mukha mahimo. Inuwi mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Okay, babe. Ang ginakanta ni Cesar Barita. Paano ko na bi-adjust Bumbo Kim? Okay, may mga nag-text gidiya sa aton kay nag-inform nga kahinay ko no sang kung mag-play ng music. Daw kung magambal ko sumong okay man daw kaklaro tunog man sa ilang radyo. Pero kung mag-play na sang music perti ka hinay. Daw kagina pa ni da sang udto sa gitara sa bumbo. Paano ko na bi? Sige. 2 minutos banwa ang nakaligad sa taknang alas 8. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Good PM Bumbudan, ma-request ko please standby. Happy Sunday from Moises Padilla. Halin sa kay Mike Talidong. Aripagid Andrea May Pasibi. Good evening Bumbudan, liog ko tamyaw sa family Pasibi sa banwa sa Isabela, sa nanay ko Melanie kag sa tatay ko Alejandro. Salamat gid. Halin naman sa kay Lovely Longgakit, Good PM Bumbudan, please request matud mo and kampo ni Ladjo.
Cheryl Villaflor, good evening. Please feature also original songs from Bumbo Music Festival. Okay, sige mayong gabi Bumbudan, watching diri sa Silay. Request ko Bumbudan, Manok ni San Pedro. Okay. Sige, sa Music Festival, karon na, no? Karon dugay-dugay. Sherwin Marco Wi, mayong gabi Manda. Antonio Constantino. Si Leo Vicentino. Okay. Bukayo. Bumbudan, good be. Pwede ka request tuntong nga gugma. Tanawon talang karon kung makahingagaw kita sa tuntong nga gugma. Good evening, Bumbudan. Listening from La Castilla. Great ko. Happy listening. Akon nga Mama Alma Bandukilyo. Pwede ka request para sa iya. Pobring Alindahaw. Alin sa kay Cas. Okay. Si karon dugay-dugay. Joven Baroka. Okay, nabasag, natamya ta na kagina Joven Baroka, no? Aida Abilida. Good evening, Bumbudan. Please request kampo ni Ladyo. Manangkat. Good evening, Bumbudan. Patamyo sa akon abyan sila ni Chloe, Rose, Ron, Jacob, Peramo, Rebici, Julian, Davidson. Okay. From Manangkat. Razel. Good evening, Bumbudan. Patamyo naman sa si Razel Sibugan nga pasuga sang iya manok. Oh, salamat kid. Ron Jacob Peramo Revici. Pag-greet kay Kathleen Kahulaw. Sige, Bumbudan. Gonzales Dayot Patinyo. Good evening, Bumbudan. Liyog ko lang patamyo sa barangay Aglalana, Pasi, kay Mama Lydia Gonzales Patinyo. Kag sa tanan kung atyo kag tiya kag mga pakaisa. Salamat request ko. I will go away. Aripagid, Isael Aspan. Bumbudan request ko gugma sang tigulang tamya dayon si Dimas sa Villa Adoracion. Mayang gabi man sa kay Leo Vicentino sa niya Pulupandan. Margie Burgos niya ang paborito ni Nanay Pining Bumbudan at 87 years old. Still nagpamati pa. Good evening, Bumbudan. Ayos. Mayang gabi manda. Adin pagid. AI Gan. Bumbudan, naliko tamyo kay Papa kag Mama Aldino Abel Gan kag Sila Gan sang zone 2 Plupandan. Tunggak tunggak. May mga ngalan nga daw ginsugpon namla. Ricardo TV. Good evening, Bumbo Radio Bacolod. Mayang gabi man, Ricardo TV. Rafael Arsenal III, mayang gabi Bumbudan, watching diri sa Barangay Lantad. Great ko lang si Zyla kag Niki Kapamati Subong. Ano to din ang request niya na pindutan ko. Request ko din Manok ni San Pedro. Okay, Joy Condis Kamani, ang iyang request Kampo ni Ladyo. Kag din paginang iban. Si ari naman damo naman ang pinangsulod sa aton nga comment section. This time mga kabiyanan, wala pa to nato na patukar ang kuano, It's Hard to Forget. Sige, It's Hard to Forget. Why pa nila patukar ang It's Hard to Forget? Natapos na ang It's Hard to Forget. Amo na oh. Tapos na, no? Tapos na galili. Pisang ko ay pamatapos. Okay. Ari na ang iban pagid nga gin-request. Oy, ang kilala ko to ginado daw. Dugay na to yang request nga usahay. Pero karon lang na dugay-dugay ang usahay. Ari na lang anay ang isa pagid ka request mga kabyanan lang ambahanon. Ang ambanon nga may tigulo kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Tinali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamutyang tuo. Dinigtas sang apa, sinulat sang kumpul, binasa sang bulat, namati
Kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay. Umabot ang sungi, kinantahan nulay. Ang bugtot kagpiang, amo ang nagsabay. Kuna madumduman, bugtot ko nga ugangan. Daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut. Dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi. Dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon. Anhon kay swerte na ko. Tindam buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan. Gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan. Daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagtinitin siya, sang bayaw ko nga pirut. Dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi. Dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon. Anhon kay swerte na ko. Okay, kampo ni Ladyo Banwa, nagdulong siya sa oras 10 minutos ang nagkaligat sa tag ng alas 8. Ari sa ato yung mga kabumbo, no? May man gani kay gin-remind ako di sa isa ka taga Palamati nga kung pwede ma-feature ang pila ka mga ambahanon nga gikan nangin finalist sa aton nga Bumbo Music Festival. Ini original composition ni Banwa, no? Original composition ini kag ina na-mention ko ang apelyido nga Biryong Black kay may naga-message dire Biryong ang apelyido kag sa Antique man siya. Siguro do may ara tagpasakop sang nagligad sa music festival nga Biryong ang apelyido. Tiari na dumduman ko na si Dante Biryong. Ang iyang ambanon Banwa may tigulo nga kabuhi sang kabuhi ko. O yari ang isa sa mga ambanon nga nangin finalist sa ginpatigayon nga Bumbo Music Festival. Oy daw hindi galing pasensya daw hindi ma-play diriyo. Hindi siya ma-play ang may ara da si mo may ara kada kopya. Daw kay nga kun diri daw hindi siya mag-play. Daw ang ambanon nga kabuhi sang kabuhi ko. Sige abi, ang iban di i-try ko bikon okay man yung iban ang kabuhi sang kabuhi ko lang daw hindi ma-play. No? Sige, ipatry nato na sa kay Kim, no? Pero karon dugay-dugay, no? Ara na, okay na. Sige, ang kabuhi sang kabuhi ko. Hindi kita sini karon makapanyapon kung hindi ko patukar ang kabuhi sang kabuhi ko mo. Sige. Samtang wala pang kabuhi sang kabuhi ko, ariyo Isa sa mga nangin finalist ng music festival, okay nang kabuhi. Kung alang-alang pa rin lang danay, no? Isa sa nangin finalist, mga kabyanan, alipagid, Tagalog, so gini siya, may tigulo nga, sige na, prinsesa. Pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo,
Nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Okay, sige na, aking prinsesa. 16 minutos na nakaligan sa tag ng alas 8, diri sa ito na pagpagalagad sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Ato, nabatian yung banwa, original music composition na to. Ginintra sa Bumbo Music Festival. Now, nakwan lang, untat lang ang music festival sa magpa-pandemic, no? 2020, wala kita ka music festival and 2021. Kabay pa nga matapos na ang pandemic, no? Sa siniyang 2022, kay para pagka 2023, magpatigaw kita liwat sa Bumbo Music Festival. I-play ko naman anay subong, mabalik lang ko karon dugay-dugay sa iban pagid nga mga ambahanon nga gikan sa akon resulta ini, bunga ini sa Bumbo Music Festival. Balikan ko karon dugay-dugay kay ari anay ang pinapagi ka mga request kay kagihina pa ni doy ini maubos karon patukar kun hindi ko pagi-play, no? May ari pa diri Pubring Alindahaw kag Dandansoy. Unahon ko na yung Dandansoy. Kagina pa ning Dandansoy mo. Gina pa ni nagapatuyo ang mga kabataan. Okay, ari na ang ambanon nga Dandansoy.
ako sa payaw. Ugali kung ikaw hilawon, ang payaw di mo lang lantawo. Dandan soy kung imo apaso, bisan tubig di magparo. Ugali kung ikaw buhabon, sa dalan magbubon-bubon. Panyo mo, kagining panyo ko, kisi-kisi kay bihon ko, ugali kung makasilo, bana ko ikaw, asawa mo ako. Dandan soy bayan ka ikaw, pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawon, ang payaw di mo lang lantawo. Okay, dandansoy, bayaan ta ikaw kay mapauli ako sa payaw. Kag kung ikaw ang uhawon sa dalan magbubun-bubon. Ari na ang dasunaton nga iga pabati sa iyo ang ambanon nga may tigulo pubring alindahaw para sa kay Mama Alma Bandukilyo. Ari na ang pubring alindahaw. Alindahaw na. Ang wika mo aking hirap, ika'y aking kalimutan. Ngunit puso'y alinlangan ahay, o kay hirap ng abang kapalaran.
Aruy, ang aking katulad ay pobre, alindaw. Ako'y pobreng alindahaw, Banwa. Nagdulong sin sa oras 25 minutos ay nakaligad sa tagnang alas 8. Daw ang iban pa nga mga talamyawon karon dugay-dugay. Ating bunday karon dugay-dugay. Ara na play na nato ng pobreng alindahaw. Ang dandansoy. May ara pa request kay gina barumbado. No, may barumbado pato kag ang kampo ni Ladyo, no? Natukata na to, kampo ni Ladyo. May ara pa ito ni isa nga gin-request nga ginambal ko si Mukim. Umot ko na nasulat mo dira, no? Pero anti sinabanwa, ari pagid ang igapabati naton sinyo ang matahom nga ambahanon nga ginkanta ni Agnes Garrett and Joy Bobier, no? Ang ginpasakupan ni mga Banwa sa ginpatigan nga Bumbo Music Festival, may tigulo nga Sabi Mo sa Akin. Sabi mo sa akin, ako lang ang iyong mamahalin. Pati ko nararamdaman ang iyong paglalambing. Sabihin lang sa akin, hindi naman kita pipilitin. Sa damdamin kong iba na ang iyong pinapansin. Huwag mag-alala, ito'y magkakaya. Sa bawat oras na ika'y makita, alam ng puso ko kung sino ang gusto, di ko na ipagpipilitan sa'yo.
Sa bawat oras na ika'y makita, ramdam ng puso ko nang di mo na gusto, di ko na ipagpipilitan sa'yo. Di ko na ipagpipilitan sa'yo. Sabi mo sa akin, isa sa mga finalist sa ginapatigayon nga Bumbo Music Festival. 30 minutos sa kaligad sa tag ng alas 8 magabalik banwa ang ini ka palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon.
Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyang tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday
Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and the perfect 10 countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ang husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka.
Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Pabalik na mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. 45 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8 sa gabi. Diri kita anay sa dugang pa naton nga matalamyawon daw hindi ta giniguro maubos tamyaw tanan mo. Pasensya gid sa aton nga mga maukod nga tagpalamati. Do hindi ko gid maubos tamyaw ning kay kuno buson gid tamyaw do hindi na ko makapatukar sa mga ambanon. Chester Ayan Advincula II. Shout out lang dagali kay Jimmy Advincula sa Pulupandan. Good evening Bumbudan. Ginatamyaw kong akon bayaw sa Bata Subdivision Maldo Bangkaya from Hinidino, Cadiz. Okay, kag subuman hali naman sa kay Antonio Constantino, sinya patamyaw ko na sa tatay ko Tony Constantino kag sa mga utod ko pamilya Constantino. Kag Bumbudan, greet ko lang sa family Visera, kag Veles, dira sa active Mandalagan eh. Salamat gid, more power sa imo na mga program. God bless you. Jenny Sulis, good evening po, watching from Kuwait. Proud Ilunggo. Okay, salamat gid, Jenny Sulis. Din pagid. John Garcia, maayong gabi, ginatamyaw ko si Rilibeth Ramel Garcia dira sa San Mateo, Isabela, nga nagapamatigid, requestan ni ko kahoy nga lawaan. Ginamute sang nga Facebook Live ang kahoy nga lawaan, do hindi ko ginamapatukar. May gabi, sir, sa mga taga-tagda, San Carlos City, sila Mama Siksik og Papa Nisio from Joey Hermoso. Mary Ann Solatorio Manggiyat, may gabi man. Good evening, Bumbudan, ang request sang mga apo ko. Ang o kinabuhi kay mapabalhas naman sila. Madaming salamat. From Eleuterio Malacad. Kag Maria Jennifer Barison Galas. Good evening, watching from Talisay City, Cebu. Diyo ko tamyo sa Galas family. Aripagid, Imelda Kingko Bautista. Good evening, Bumbudan, watching from La Carlota City. Leonard Cinco, Luxin. Mayong gabi Bumbudan, ginatamyo ko ang Luxin family. Nga nagapamati sa ngarana kag iban pa. Samtang nagapanyapon, request ko, Bumbudan, wag kang manalig sa bulong-bulungan. Okay. Sige. Din pagid. Gigi Tugli. Bumbudan, good evening. Pag-greet ko lang akong lola nga gwapa sa Barangay Talok nga si Patricia Tubal. Atab Yamag. Ginsuli ngalan. Good evening, Bumbudan. Tabiar ko lang mga Gaito family dira sa Mamaylan, Barangay Mambagaton, kay Nong Rami. Eleuterio Malacad, good evening, Bumbudan. Kung pwede sa katapusan na asang programa mo ang Bakas ng Lumipas. Sige, karon na, Bakas ng Lumipas. Aripagid, si Gamits Anili. Mayang gabi si Ibo Bumbudan, pwede makapatukar sang Turagsoy. Taon talang karon kay do lang alam ng Turagsoy, ginamute man sang Facebook.
Good evening bumudan kag sa tanan nga tagpalamati ginatabi ako ang mga taga Payaw binalbagan sa ila ni binagid sa ila ni Tunog Banwa Romo family kag sa akon tiya nga gapamati subong Sandra Romo. Request ko bumudan kantilay. Kantilay. Sige. 11 minutos ang nabilin ka maganahan kita sa tagnang alas 9. Yari pagid ang isa sa mga gincompose nga kanta sa ato mga maayo nga mga musikero, mga musician sa ginapatigayon nga Bumbo Music Festival. Ang ining may tigulo hanggat ako'y nabubuhay ni Valerie Grace Lagunilla. Ipabati ko sa inyo ang isa pagid sa mga naging finalist sa Bumbo Music Festival, ang ambanon nga may tigulo hanggat ako'y nabubuhay. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Dito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal
Hanggat ako'y nabubuhay, mga kaabyanan, mga kabombo, nagdala sa inyo sa oras, 6 minutos ang nabilin, kaya magadangan kita sa tag ng alas 9. By the way, karon sa programa nga Hutik sa Kagabihon, rather, ang tupiko nila, ang pagka-single bla, wag isang nubyo, ay isang nubya, nga nag-abot na sa edad nga 30. Ano kuno ini, personal choice, o kung wala na isang choice? Doon ka nami mga tupiko, no? Bantayan ninyo karon mga kabyanan. Sa palatuntunan, Hutik sa Kagabihan, maayo ni magpagita sang tupiko sila ni Zaldi, Bumbo Zaldi po. Bumbo Zaldi Foro, kag Jairi de los Reyes, no? Sino na din Bumbo Kim ang pila ka na ganiya Bumbo Kim? 25 ka pa lang niya. Okay. Pero may nubya na niya. Ano ko nun amuning tupiko nga pag-estudan karon ang pagka-single nga nagpabilin nga single. Naglapaw na sa 30, single gyapon kag wala nubyo o kun wala man sa nubya. Ano ini, personal choice or wala nag isang choice? 5 minutos na bilin ka mga dagat kita sa attack na nga alas 9 sa gabi. Ari anay ang bahanon nga kinabuhi. Adula sa tuyo. Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugong ta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawit ning kabukiran. Padulong sa pagsalop sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapno, anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakit man. Inig sidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugong ta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawit ning kabukiran. Ug mo padulong sa pagsalop sa kahapunon. Sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapno, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakiton man. O kinabuhi sa makasaw sa kagapno, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakiton man. Ay, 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 nganong sakit
Ayayay, nganong sakiton man. Te, okay na, nadula ang katuyo. Galing kay ginakulabos kita sang oras, pero ari ang panghingapos nga halad naton nga lalantunon. Para ni sa kilala ko, bakas ng lumipas. Barumbado, bakas ng lumipas. Barumbado. Ari kiliyaw. Sige. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas, nagdulong 6 oras, 2 minutos sa kiligid sa tagnang alas 9. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Danay kita buwas sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto po sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio! Bombo!
All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong, kag magiliu sa upod sa atong Ginoong